Maayong adlaw sa inyo tanan. Sa sining itiyon, nagapasalamat naman kita sa Dios tungod kay makapadayon kita sa pagpamalandong sa iyang mga pulong, kag ang iyang mga pulong aton pagahambalan makita sa duha ka bahin sa banal nga kasulatan. Ang una halin sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Kagakon diri pagabasahon ang Bible nga nagasiling, ang bisan sino nga naiusa kay Kristo bag-o na siya nga tinuga. Ang daan wala na, ang tanan bag-o na. Kag ang isa ka bahin sang Bible nga aton pagabasahon makita sa Episo kapitulo 4. Akon lamang pagabasahon ng 3 ka verses halin sa 22 pakadto sa 24. Kag diri nagasiling, gani ubahan ninyo ang inyo daan nga kinaugali, nga amo anay ang inyo pagginawi, ining daan nga kinaugali nga nagakadunot tungod sa iya madaya nga mga kailigbon. Baguhan ninyo sing bug-os ang inyo mga tagipusoon kag mga panghuna-huna. Isuksok o kung isulob ninyo ang bug-os nga kinaugali nga gintuga sa larawan sang Dios. Ini amo ang pulong sang Ginoo. Kagaron aton tan-awon ang mga kaundan sini, kagatagan naton sing dako nga kahulugan kag aplikasyon sa aton mga kabuhi. Karon ginatawag na naton nga bag-ong tuig. Kaglabanan sa aton ginatamyaw naton ang aton mga kabyanan. Nasinggana naton sila Happy New Year. Kagkabay nga matutuod gayud nga magmalipayon kita sa sining bag-ong tuig. Kagan Diyos magaupod sa aton na magpagpangabuhi sa sining bag-o nga tuig. Apang mga kautoran, malipayon lamang ang tao sa pagpangabuhi bisan sa sining bag-o nga tuig kon si Kristo amo ang sentro sang aton mga kabuhi. Kag ang aton kabuhi nangin bag-o man. Hindi lamang ang tuig amo nagbago, ang labing importante amo nga ang aton mga kabuhi dapat magbag-o man. Agod nga magmalipayon kita sa aton pagpangabuhi kag pagpangalagad dira sa Ginoo. May isa ka tawo sa Bible nga ginahingalanan kay Nicodemus. Kag ang record makita nimo sa John chapter 3 verses 1 down to 13. Kag ini nagaistorya nga si Nicodemus sang isa ka gabi nagkadto kay Kristo. Kag pag-abot niya kay Kristo nagsiling siya, "Sir, ginakilala namon nga ikaw isa ka manunudlo nga naghalin sa Dios." Kay siling ni Nicodemus, hindi ikaw makahimo sa sinindalagko nga mga hilikoton, dalagko nga mga milagro, kon ang Dios wala nagaupod sa imo. Pagkapatid ni Kristo sa ang ginhambal ni Nicodemus, nagsiling si Kristo sa iya, "Nicodemus, dapat ikaw mataw liwat." Amo nang istorya nila nga duha.
Kag si Nicodemos wala makaintindi sini. Nagsiling si Nicodemos, mahimo bala nga ang tao dako na magbalik liwat sa lawas ang iyang iloy agod mataw liwat. Si Kristo nagsiling sa iya, manunodlo ikaw sang mga Hudiyo kag karon wala ikaw makaintindi sini. Sa pagkamatuod si Nicodemos, isa ka maalam nga tao. Kay man manunodlo ini siya sang kasuguan sang mga Hudiyo o kon mga Israelinon. Kag eksperto ini siya. Master niya ang 613 ka mga kasuguan sa mga Hudiyo. Amo na kadamo tungod kay ang mga Hudiyo may ara sila nga tawag nga moral law. Inang moral law kasuguan nga naghalin sa Dios nga ginhatag sa ila. Ara dira sa moral law ang napulo kasugo. Kagluwa sina nga nagdamo ng ila kasuguan tungod kay ara sila sa ginatawag nga man-made nga kasuguan. Ang ilang tradisyon nga ginpaalinton sa ila sang ila mga katugulangan nahimo na ina nga ilaman mga kasuguan. Kag si Nicodemo eksperto sa pagtudlo sina. Sa aton pa, maalam gid iya si Nicodemos. Pero nabatyagan niya nga may kulang sa iyang kaugalingon. Kag nakita ni Kristo, bisan siya maalam nga may kulang dira siyang kabuhi. Kabangdanan nga si Kristo nagsiling, dapat ikaw mataw liwat. Ang kulang kay Nicodemos, bisan bright siya, pero wala siya makaangkon sang kaluwasan sang iya kalag. Si Nicodemos reliyoso, tungod kay membro siya sang partido sang mga Parisiyo. Parisiyo siya. So ang mga Parisiyo, reliyoso ina nga mga tao. Ang mga Parisiyo sa tungtion panahon ni Kristo, sila nagabatyag nga sila mga Diyos nun nga mga tao. Kag ang iban niyang mga tao daw medyo pigado sa ilang pamatyag. So, membro dira si Nicodemos. Kung sa aton pa, may reliyon siya, maalam siyang magtudlo, isa siya makabig nga manggaranon man nga tao. Okay? Ang kulang lang niya, wala siya makaangkon sang kaluwasan sang iya kalag. Now, paano si Nicodemo maluwas? O kon masiling naton, paano siya mataholiwat ang gusto ni Kristo ipahangop? Sang nasiling dapat ikaw mataholiwat, bot silingon Nicodemos, dapat ikaw makaangkon sang kaluwasan sang imo kalag. So anong buhaton? Ang ginhambal sang Dios sa aton amo ini, nga kon ang tao yara na kay Kristo, bag-o na siya nga tinuga. Okay? Ang tao nga bag-o nga tinuga, amo ina ang tao nga nakaangkon sang kaluwasan sang iya kalag. So kung kaluwasan gani ang paghambalan, ang John chapter 1 verse 12 naghambal nga ang bisan sino nga magtuo kag magbaton kay Kristo, hatagan sing otoridad o kon katungdanan nga mahimong mga anak sang Dios. So ang tao mahimo lamang nga mga anak sang Dios paagi sa iyang pagtuo kag pagbaton kay Kristo. So pagsiling ni Kristo, Nicodemo, dapat ikaw mataw liwat, kung sa aton pa dapat ikaw maluwas. So ang himuon agud mataw siya liwat o kung agud maluwas siya,
dapat siya nga magtuo kag magbaton kay Kristo. So ang iyang reliyon wala makaluwas sa iya. Ang iyang kaalam sa pagtudlo sa mga kasuguan wala makaluwas sa iya. Kay man ang kaluwasan maangkon lamang paagi sa pagtuo kay Ginoong Hesus ang bugto nga manuluwas sang tanan nga makatawan sa sininga kalibutan. Okay. Ang isa ka Kristohanon dapat kaduwa siya matao. Ang una niya nga pagkatao, nga tao siya ang ginikanan kay nanay niya, kag pagi sa kooperasyon, sang tatay kag nanay, matigayon nga mabuo ang bata, kag ibunag siya. Amo ina ang una niya nga pagkatao. Tawhanon nga pagkatao, nangayon bata siya ni nanay niya, kag ni tatay niya. Ano niyang ikadua nga pagkatao? Amo niya nga tawag iya nga espirituhanon nga pagkatao. Matao ikaw, liwat dira sa pamilya sang Dios. So kadua matao. Matao siya kay nanay niya. Bilang bata siya ni tatay niya kag ni nanay niya. Ikadua, mahimo man siyang anak sang Dios. Amo nang ikadua niya nga pagkatao. So paano ikaw matao liwat? Pagi sa pagtuo kag pagbaton kay Kristo, sulod sa imong kabuhi. Kaya man nagsiling ang Bible, sa tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo, mahimong mga anak sang Dios. Pirmiro, bata kita ni tatay naton kag ni nanay naton. Espirituhanon niya nga pagkatao, mahimo na kita nga mangin anak sang Dios. So minang siling, dapat ikaw matao liwat. Dapat kita matao sa pamilya sang Dios. Dapat kita mahimong mga anak sang Dios. Kag ang buhaton, siling San John 1:12, magtuo kag magbaton kay Kristo, agod nga mahimo nga mga anak sang Ginoo. So kadua matao ang tao. Karon, kung kita magtuo kag magbaton kay Kristo subong, karon amo ang una nga bulan sang bag-ong tuig. So ang birthday naton, kung subong kita matao, karon nga bulan 2022 January. So kadua ang birthday naton. Birthday naton sa una pagkatao sa aton ginikanan. Espirituhanon naton nga birthday nagsugod sadtong tion nga kita nagtuo kag nagbaton kay Kristo. So dapat kita matao liwat. Sa tapos kita matao liwat sa espirituhanon nga pagkatao, may pagkaon nga ginahatag sang Dios sa aton, agod magtubo kita, magbakod, magdako, magtubo sa aton Dios nun nga pagkabuhi. Kung matao kita sa aton ginikanan, lawas nun nga pagkatao, dira magasugod kita sa pagdidi sang gatas, tob-tob nga magdako, kag magkaon sang mga matig-ana nga mga pagkaon. Sa aton pagkatao, liwat, sa espirituhanon ng pagkatao, amo man sini. May pagkaon kita para sa aton Kristohanon, Diyos nun nga pagkabuhi, agod nga bakod kita, dira sa Ginoo. So ano ang pagkaon sang aton espiritu kakalag, agod magbakod kita? Ang ginatudlo sang Bible, sa 2 Timothy 2:15 nagasiling, study, tun-an naton ang Bible. Sugo ina, study, to show thyself approved unto God. So, kay natao naman kita liwat, tungod kay nagtuo na kita kay Kristo,
tun-an naton ang pulong sang Dios. Kag siling sang Salmo Kapitulo 1, halin sa 1, tubtob sa 3, siling niya dapat naton nga pamalandungan ang Bible. Atong tun-an, pamalandungan naton, kag ang pulong sang Dios tipigan naton sa sulod sang aton tagipusoon. Amo ini ang siling sang Salmo 119, versikulo 11. Siling niya, ginatipigan ko, siling ni Salmista David, ang imo mga pulong, agod nga hindi ako makasala, batok sa imo. So tipigan naton ang pulong sa Dios, tun-an naton, pamalandungan naton, kag tipigan naton sa aton tagipusoon, agod magbakod ang aton mga Kristohanon nga mga kabuhi. Agod nga hindi kita makasala batok sa Dios, kag agod magbakod ang aton kabuhi nga hindi kita madala kag matintar sang mga pagsulay ni Satanas. So kanang tao yara na kay Kristo, siling niya bag-o na siya nga tinuga, kay manatao na siya sa panimalay sa Dios. Bag-o siya na tao sa panimalay sa Dios. Bag-o siya nahimo nga Kristohanon. Bag-o siya naluwas. So bag-o siya nga tinuga. Okay? Ang ikadua amo ini, nga ang tao nga yara na kay Kristo, siling sang Bible, ang daan wala na. Okay? Ang daan, ang malaot naton nga kinaugali sang una, sang wala pa kita mahimo nga Kristohanon, sang wala pa kita matao liwat, siling niya, ina nga kinaugali, nga makasasala, wala na. Nadula na, kung sa mga bayo pa, ginuba na, ginkuha na, wala na siya. Okay, tanaw naton, kung anong ginasiling sang Bible, kag diri sa aton nabasa kaina sa chapter 4 sang Episo, may ara dira nga mga kinaugali nga dapat nga ubahon nga kuwao na. Ang ginasiling sang Bible nga kinaugali sang mga pagano. Kag imo niya makita sa 17 pagkadto sang 19 sang Episo chapter 4. Ano ini ang mga kinaugali kag pagbinatasan sang mga pagano nga ginsulat sa Bible? O ang mga tao nga pagano wala nagakilala sang matuod-tuod nga Dios. Ang matuod-tuod nga Dios amo ang Dios nga nagtuga sang kalibutan, nagtuga sa mga tao kag ang tanan nga mga tinuga. Siya ang manunuga. Amo ina ang matuod-tuod nga Dios. Ano iyang ginahimo sang mga pagano? Nga ginasiling sa Bible, dapat naton ini ubahon nga mga paginawi. Ang ili ay ginahimo, imbes nga magsimba sila, kag magkilala sa tutuod nga Dios, nagahimo sila iya, kag nag-imbento sa mga Diyos nga amo ang ilang simbahon. Kag ginakontra sang Dios, ginatudlo niya sa aton nga nasiling, ako amo ang Dios nga maimon. Maimon kay hindi siya gusto, nagapangimon siya kung magsimba kita sang iban nga mga Diyos. Mga kautoran, wala na sing makalabaw sa Diyos, sa matuod-tuod nga Diyos. Kung gahom ang paghambalan, ang matuod-tuod nga Diyos, siya ang labing gamhanan. Kung paghigugma ang paghambalan, ang Diyos amo ang gugma, kag ginihigugma niya ang tanan nga mga tao sa kalibutan. Kung pagprotect sa aton mga kabuhi ang paghambalan, ang matuod-tuod nga Diyos
amo lamang may gahom sa pagprotect sa aton samtang nagapangabuhi kita sa ibabaw sa sininga kalibutan. So hindi na dapat nga mag-imbento kita sa mga Diyos-Diyos kag talikdan nato na matodon nga Diyos kag magsimba sa mga Diyos-Diyos nga amo na ang ginahimo sang mga pagano. So siling sang Bible ubahon tanana nga klase sa pagbinatasan ang aton lamang patuhoyan sang aton pagsimba amo ang matutuod na Dios nga nagtugas ang kalibutan, nagigugma sa aton, nagpadala sa iyang bugtong anak, kag iyang bugtong anak naghalad sa cross sang iya kabuhi agod nga matigayon ang kaluwasan sang aton mga kalag. So hindi siya gusto nga talikdan naton siya kag magsimba sa iban nga mga Dios o kon Dios. So ano pagid ang dapat naton nga ubahon? Kaya nagsiling siya, ang daan wala na, ginoba na. O ang iban pagid nga aton tanawon dre, amo nga kita may mga kinaugali pagbinatasan nga hindi ayon sa kabubuton sang Ginoo. Ano ina? Mayara kita nga mga hinambalan nga ginahambal batok sa Dios kag batok sa aton isang katao nga hindi magustuhan sang Ginoo. Kagyari diri sa Episo 4:29 nagasiling ang Dios sa aton nga hindi na kita maghambal sang mga malain nga mga pulong batok sa aton isig katao. Okay? Episo 4:29. Now, mayara ang nasulat sang Bible, kagini makita sa Mateo 5, halin sa 21, tubtob sa 22, nga may mga ekspresyon kita, nga ginahambal naton sa iban, nga ang Diyos nagasabdong sa aton nga hindi bagay. Ano ini? Kung kaysa nagasiling kita sa aton isig katao, nga oy buang ka. Ina nga termino, hindi nagustuhan sang Diyos kung ihambal mo sa iban. Okay? Kasami sang iban ay mo lang expression silang kaugalingon. Oy buang-buang ka. Sige no, untata na, hindi na pwede. Kay hindi ina makapabakod sang balatyagon sang imo ginhambalan. Kagara pagid ang ginsiling sang Bible nga nagasiling kita nga oy way kapulos, buang-buang ka. Ti Diyos, okay, untatanay na ang imo lamang ihambal nga mga pulong sa imong isig katao, amo ang mga pulong nga makapabakod sa iyang balatyagon. Ang mga pulong nga wala sing pulos, amo ina nagaguba sang maayong relasyon sang duha ka tao. So ang Dios nagasiling, ubahan na ninyo ang kinaugali, ang paghambal sa mga pulong nga hindi maayo batok sa aton si katao, ubaho na ina kay man kita siling sang Bible na tao na liwat, anak na kita sang Dios. Kung mga anak na kita sang Dios, dapat ang aton nga mga pulong lunsay Dios nun man. Mas maayo pa nga tun-ani mo ang Bible kag ang mga pulong sa Bible amo na ang ihambal nimo sa iban, hindi ang mga pulong nga makapasamad kag makaguba sang relasyon sang duha ka tawo. So ubaho naton ina kay man siling sang Bible, ang daan wala na, ubaho na, talikdan na, kung ano ang mga dinupak kag mga sugilanon, mga pulo nga hindi mayo, kuhaon na ina, ubaho na ina, ihaboy na, kag hindi na paggamiton,
lunsay Dios non nga mga pulong, ang pulong nga makapabakod, makalipay sa balatyagon sang aton mga ginhambalan. So ang aton dila, siling sang Bible, gamay lamang ini nga bahin sang aton lawas, pero ginapahambog niya ang mga butang sa sininga kalibutan. Ginkomparar ang dila kag amo ini ang bantayan naton kay diri nagagwa ang mga pulong maayo man kag malain. Ginakumparar sang Bible katulad sang isa ka palito bala nga ginasindi naton, gamay lang nga kalayo pero pwede niya masunog ang malapad nga kagubatan dito sa bukid. So silinya bantayan naton James chapter 3 verses 5 to 8. Diri nagahambal nga dapat naton bantayan ang aton dila, ang aton baba, nga hindi maghambal sa mga malain di Diyos non nga mga butang batok sa aton isig katao. Siling siyang Bible, ang aton nga dila katulad bala sang tuburan. Sinya ano may tuburan bala nga dira nagahalin sa isa ka tuburan ang maparat kag maayo nga tubig, fresh water, kag ang maparat pwede bala nga magwa halin sa isa ka tuburan. Siling naton hindi. Pero kung hindi naton mabantayan ang aton dila, diri nagahalin ang maayo kag malain. Ginadayaw naton ang Dios pagi sa aton mga pulong, biro nagapangbuyayaw man kita sa iban halin sa isa lang kababa. Siling siyang Ginoo, hindi pwede. Dapat kung anak na kita sa Dios, na tao na kita sa pamilya sa Ginoo, isa lamang. O kung ang maayo lamang, Diyos non lamang ang mga pulong nga makapalipay sa balatyagon sa aton isig katao, ang aton igahambal sa ila. So kung aton ubahon ang daan na kinaugali, batasan nato sang una, sang wala pa kita dira kay Kristo, aton isulob, ubahon kag may isulob. Isulob naton ang Diyos non nga kinaugali. Ang Diyos non nga kinaugali, amo ini ang balaan kag matarong nga kinaugali. Kamo ini ang makita sa aton. Makita sang aton isig katao. Ang daan ginoba na kag ginsuksok ang matarong kag balaan nga sahi sang pagkabuhi. So okay, ang tao nga yara na kay Kristo, bag-o na siya nga tinuga, ang daan nagtaliwa na, ginoba na siya, kag ang sunod nga katatlo, diri amo ini, ang tanan bag-o na. Tanan na, ginoba na siya, di ano natabo? Ang tanan nga makita sa aton kabuhi, sulod kag sagwa, bag-o na. Lunsay, maayo, matarong na ang aton kabuhi. Ina tungod kay yara na kita kay Kristo, mga anak na kita sang Dios, kag na tao na kita sa pamilya sang Dios. Nag-abot ang bag-o. Amo nagisiling ko sa introduction pa lang nga dapat hindi nga ang bag-ong tuig lang ang nag-abot. Dapat ng aton kabuhi bag-o man, kag ang makabag-o sini amo ang Dios. Kay ang tanan nga tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo, ang iyang kabuhi puy-an sang balaan nga espiritu, kag ang balaan nga espiritu magahatag sa aton sang gahom sa pagkabuhi sang Dios non, o kun bag-o nga sahi sang pagkabuhi. May duha ka bahin nga dapat bag-ohon naton, kag kun mabag-o na ini, ang tanan okay.
Ano ang una nga bahin nga dapat naton bag-ohon? Nagsiling ang Dios, bag-ohon naton ang aton mga huna-huna. Okay? Ang aton huna-huna, ang aton utok dapat nga magbag-o kay nagasulod sa aton pagi sa aton mata kag dalunggan nga makita naton kag mabatian nagapundo sa aton huna-huna. So dapat nga ang mga malain hindi dire marehistro kag hindi magtiner sa aton huna-huna, dapat bag-ohon na siya. Ang siling sa Bible sa Roma 12 versikulo 2 nagsiling, itugyan ninyo ang inyong bugos nga kabuhi, bugos nga kaugalingon sa Dios, agod nga iya kamong bag-ohon paagi sa pagbag-o sang inyo huna-huna. So kung bag-o na ang aton huna-huna, then ang aton mga binuhatan sa kamot kag ang lugar nga aton ginakadtuan, lugar na nga maayo nga hindi kita matumba sa sala. So ang lugar nga dapat naton katuan amo ang simbahan. Magasimba kita, magpamalandong, magpangamuyo, kag magpamati isang pulong sang Ginoo nga ginabusag sa aton sang mga manunudlo sang balaan nga kasulatan. So dapat mabag-o ang aton huna-huna. Kung mabag-o ang aton huna-huna, ang iba naton nga pagginawi madala naman kag mabag-o naman siya. Sang Pilipos 4:8 nagahambal, kung ano gani ang butang nga Dios non, kalahamutan, kag amo ina ang matarong, amo nang ibutang naton sa aton huna-huna, kag siling niya, praktisa, trina ang imong huna-huna sa paghuna-huna sang mga butang nga Dios non. Hindi ang mga butang nga mga malain, mga panos nga mga basura, mga malaot nga mga bagay. Hindi inaamo ang dapat naton huna-hunaon perme. Ang aton huna-hunaon perme, praktison naton ang aton huna-huna sa paghuna-huna sang mga butang nga Dios non, lunsay matarong nga mga bahin sang mga bagay nga nagsulod sa aton huna-huna, kag amo ina pirmi ang aton huna-hunaon ang mga butang ayon sa kabubuton sang Dios. So kung wala kita maanad pag huna-huna sang Dios non nga mga butang, ang sugo sang Dios, praktisa ang imong huna-huna, trina ang imong huna-huna, disiplinaha sa paghimo sang maayo, sa pagplano sang maayo. Tisiling naton, obligasyon na sang Dios, dapat siya magtinlo sang aton nga huna-huna. Siling mo daw insakto man na, pero mga utot naman siya. Imo ina utok, ginhatag ina sang Dios sa imo, kag ang Dios nga nagaplano, nga naghatag sina sa imo, nagapaabot siya nga ikaw magamit sina nga utok nga ginhatag niya sa imo sa pagplano sang Dios non nga mga bagay. Okay, ang Dios may gahom sa pagbulig sa imo, pero ikaw magakooperar kag ginhatag niya sa imo, kag nagapaabot siya nga aton kaalam nga ginhatag niya sa aton ulo, sa aton utok, gamito naton sa kadayawan ayon sa plano kag kabubuton sang Dios nga nagtuga sa aton. So kung naglain ang imong utok, hindi pagpabandi sang Dios, hindi siya pagbabandi nga, ate Ginoo, ikaw man naghatag sang akon utok, akon kinaalam, imo na responsibilidad ang pagtinlo sina. No,
ginhatag ina sang Dios sa imo agod nga gamito nimo sang husto. Anong husto? Pagplano sang mga bagay ayon sa kabubuton sang Ginoo. Ano pagid ang dapat tinluan? Mahawasan sang basura ang aton nga tagipusoon, ang aton heart. Halin sa utok, sa ulo, pagkadto sa heart, dapat matinluan. Amo ining ginatudlo sa Bible sa aton. Sa Salmo 51, versikulo 10, pangamuyo ini ni Haring David. Anong pangamuyo niya? Siling niya sa Diyos, Ginoo, hatagi ako sang matinlo nga tagipusoon. Create in me a clean heart, O God. So dapat nga hawason ang basura, ang malaot sa aton tagipusoon. Agod nga halin sa aton una-una, pagkadto sa aton heart, lunsay mga Diyos non, kag matarong ang nagatiner dira. Sa Mateo 5:8, nagasiling siya, bulahan ang may putli sang tagipusoon. Ano ang pulong bulahan? Malipayon. Malipayon ang tao kung ang iyang tagipusoon pure, putli. So kita malipayon lamang sa sining bagong tuig kung kita may ara nga putli, matinlo nga sahi sang tagipusoon. Kag aton una-una, kag ang aton tagipusoon, amo ini ang nagadala sang tanan nga maayo nga pagginawi. Kag kung hindi ini matinloan ang aton una-una kag aton tagipusoon, amo man ini ang magatulod sa aton sa paghimo sang di Diyos non nga mga bagay. Susulito na kon, nagasiling siya, kung ikaw anak na sang Diyos, ang tanan bag-o na. Kaginhambal na kon, nga dapat tinluan sang basura o kung malain ang aton una-una kag aton tagipusoon, agod nga aton pagbinatasan, mabag-o, suno sa plano kag kabubuton sang Dios sa aton mga kabuhi. Now, ako nibilin ang mga kamotoran nga si Kristo sang diri pa siya sa duta, naghatag siya sing maayo nga example, ihimplo agod nga aton sundon. Sang si Kristo nagpangamuyo didto sa Getsemani, nga dali na lang siya dakpon agod ilansang, ang pangamuyo niya sa Amay amo ini, Amay, kung mahimo ilikaw ini nga pag-anto sa akon, pero hindi sa akon, siling ni Kristo, ang matuman, kundi ang imong kabubuton, amo ang matuman. Sang si Kristo nagtudlo sang husto nga pagpangamuyo sa iyang mga disciples, nagsiling siya, kung magpangamuyo kamo, amuhon ninyo sini, Amay sa langit, ang imong kabubuton, among matuman, diri sa duta, kag dira sa langit. So anong ginatudlo niya? Ang ginatudlo niya sa aton amo ini, nga kita nga mga tao, samtang nagakapangabuhi kita diri, sundon naton ang ihimplo ni Kristo. Anong ihimplo? Ang dapat sundon, amo ang kabubuton sang Dios. So aton pagpangabuhi sa sining bag-o nga tuig, aton ibutang sa aton una-una, kag singganon naton ang aton kaugalingon, nga samtang nagapangabuhi kita, dapat nga ang kabubuton sang Dios amo ang matuman. Sundon naton siya, hindi pagsunda ang imo balingag nga sahi sang kabuhi. Hindi pagsunda ang kabubuton sa mga tao nga naglibot sa imo, mga tao nga wala makaintindi.
sang kamatuoran. Sunda ang kabubuton sang Dios. Kay man nagakilala kita nga ang kabubuton sang Dios amo ang labing maayo sa aton. Siya amo nagtuga sa aton, kag siya naghatag sang gusto nga pagsulundan, agod nga makaangkon kita sang kalinong, paghidait tag kaluwasan sang aton mga kalag. Ti konsundo naton siya, kay siya na kay balok kung anong maayo sa aton, kundi sundo naton ang iyang kabubuton nga makita kag napagkit sa balaan nga kasulatan. Mga kautoran, madamong salamat. Kabay nga ang Diyos magapabilin sa aton mga kabuhi, magaupod sa aton naman pagpangabuhi sa sining bag-ong tuig. Amen.